Sa Good Vibes, isa ka working student nangin pinakauna nga summa cum laude sang Bacolod City College. Kapigaduhon wala nag-upang sa iya sa paglambot sa iya nga handom nga makatapos eskwela. Aton siya kilalahon sa report ni Richard Caballero. Wala maglaom ang BS Entrepreneur student nga si Wilma de los Reyes nga masulat sa maragtas sa Bacolod City College ang iya nga pangalan. Siya ang nangin pinakauna nga summa cum laude sang BCC, kag nanguna sa 1,154 ka mga graduate sang eskwelahan. Nagdako sa Canlaon City sa Negros Oriental si Wilma. Grade 3 pa lang siya, nagabulig na ini sa iya Iloy nga magpanaghaw kag mangkuha sang tangkong para may ibalon siya kag iya 4 ka mga utod. Hindi nangin upang ang kabudlayan kag kapigaduhon kay Wilma. Sang elementary, siya man ang nangin valedictorian. Nagbalik ko di sa Bacolod June 1. Kaya mo na, nag-announcement ang amon program head. O, amon program head, dayon ang registrar. Congrats gang, ikaw gidya ang history ka BCC. Ang wala, ikaw ang summa cum laude after 26 years ko na bala nga nag-graduation ng BCC. Subong pang wala tuod, miss. Basi sala lang wala ha. Tapos di ko kupati. Then after that, pagkabaton ko sang letter, amo na to, wala tuod na ni. Hasta pag-practice namon, kag pagkita ko sang certificate na bala against send sang din namon mukula to dagid gali sabi ko wala hindi ko gid mabata una kay wala pa ga sink in sa akong ulo. Top of the class man siya sang natapos niya ang iya nga senior high school sa Canlaon City. Istorya ni Wilma, halos dungan nga nagkolehiyo siya kag ang 3 sini kautod. Gani bilang magulang, gimpa ka maayo niya nga maguntat anay eskwela para makapadayon ang iya mga manghod. Nagbago ang banas ni Wilma sang tuig 2022. Sang may nag-offer sa iya nga mangin house helper kag tutor sa Bacolod City. Ginsabat sang pamilya nga iya ginatiniran ang tanan nga mga balayran sa eskwelahan. Tubtob nga nakatapos siya. Bali before pandemic, nagadto ko di balaw kay ang ba ko ma-apply ko summer job. Tama to nag-work na ko actually sa may Dampi STI. Bali 2 weeks lang to kay nag-pandemic na dayon. Sila ta Bridget nag-offer sa akong bala help nga dito lang ko sa ila, buligan ko sila mami, nang tita ko na Tiya mo na siya. ang ilang bala medyo timbang wala tita ko na din dito ko nagstay sa ila, buligan ko nila buligan ko nila pa school allowance dayon. Ang obra ko lang da sila is mga sulod balay lang bala. Bisan nga nagatrabaho siya nga house helper kag tutor, isa man siya ka student assistant sa BCC, kag nangin student leader pa sang ilang college. Lunes tubto Biyernes ara sa eskwelahan, pero kung weekend nagatudlo naman ini sa mga bata sa plaza kag mga orphanage. Sa kakapoy sa obra kag eskwelahan, 3 ka semana antes sang iya graduation na ospital pa si Wilma. Ang findings sang doktor, over fatigue. Man siya na grateful gid ko naka-join ko de bali obra kami na yung mga medical mission, volunteers, tudlo kami ng street children, then may mga outreach activity sa plaza. Dira. Amo nang pinaka-last guro namon nga activity subong. Last May 4? May 4. Una siya. June 15 nag-graduate si Wilma. Tubtob sa karon, daw hindi sa giyapon kapate ang iya Iloy nga nangin summa cum laude ang iya nga bata. Bangod ginakulang ang sweldo sang amay kag Iloy ni Wilma, dako nga pagpasalamat sang iya nga ginikanan nga nakasulod sila sa 4-piece program sang gobyerno. Ngunit magkita makasiling ko pagkabalo ko gani ako lang di isa nagahigdi ko Lord. Ano ni man gadamog gulang ko or inang wala ko man ginapangayo nga musing ako lang yung nga makatapos lang gid sila po sobra-sobra gid siya nga yung ginatag ni Lord. Ya siguro sa prayers man nga granted. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa graduation ceremonies sang BCC nga hatagan sang syudad sang regular job si Wilma bilang pagpasidungog. Tama na kinahanglan ko gid mag-work kailangan manghod ko lang nga isa ang ga-work sa Cadiz na hindi man na bala ka sustainer ang sweldo nga 350 per day. Tama na kinahanglan ko gid mag-work pero paway ko danay. 2 months. 2 months. 2 months after that work na. Oo. Matapos malambot ang personal nga mga handom, magatutok naman si Wilma sa pagbulig sa katumanan sa mga damgo sang 3 niya ka mga manghod nga ginaulikdan. Richard Caballero para sa Digicast Negros.